Ginbasol ni Education Secretary Sonny Angara sa Department of Public Works and Highways o DPWH kung nga atuman kadako ang backlog sa pagtukod sa mga classroom diri sa Pilipinas. Suno sa tiglikom na wili ang DPWH sa flood control projects. Ini ang rason kung nga ang sa 1,700 ka target ng mga classroom para subong nga tuig 22 pagid lamang ang nakumpleto. Ang amo sini kahinay nga classroom construction suno kay Angara nagapakita nga kinahanglan na islan ang sistema. Sa idalom sang current system, ang Department of Public Works and Highways lamang ang otorisado nga mag-implementar sang DepEd funded nga school building projects. Bisan may ara sini nga amo sini kadako nga backlogs, nagpabutyag naman sang kumpiyansa si Angara kay newly appointed DPWH Secretary Vince Dizon nga mapadasig ang implementasyon sa idalom sang iya nga liderato. Nagaplano man ang tiglikom nga buhion ang public-private partnerships o kon PPP agud nga mapadasig ang pagtukod sa mga classroom. Ini nga sistema gingamit anay sang tion ni former Department of Education Secretary Brother Armin Luistro kung sa di nagdangat sa 14,000 ka mga classroom ang natapos sa isa ka rollout. Mukhang nawili sila dun sa flood control, sa totoo lang eh. Matamaan ako sino matamaan, pero parang hindi na naging priority yung pagtayo ng classrooms. Nung nalaman nyo na 22, what did you feel? Nagalit ba kayo? Nagsinis? Opo, at nakakaano talaga. Nakakapanghinayang talaga dahil alam natin yan ang kailangan ng bayan, di ba? Kailangan natin para umunlad yung mga kabataan, kailangan nasa tamang environment ho sila. So, Si Department of Education Secretary Sonny Angara.